Mayong hapon Western Visayas, kag Negros Occidental, malantaw kita sa live streaming sa YouTube channel sa GMA Regional TV kag Facebook page sang One Western Visayas. Sa nagapangunang nga balita, kaso nga direct assault with attempted homicide, ginpasaka batuk sa lalaki nga nag-amok sa Iloilo International Airport. Pagsikyar sa mga dala sa mga pasahero, hugot nga ginatutukan sang Kaap Iloilo. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Tigayon na napasakaan sa kaso ang 54 anyos nga si Roland Lanyohan, ang lalaking nag-amok sa Iloilo International Airport sa Miyerkules ng hapon. Nagapabilin nga naka-hospital arrest ang sospek kag iga-kusturya sa kapulisan kung hindi ini makapiyansa. Ang Kabatuan Police Station, nag-file sila sa complaint sa prosecutor so ang ilang file is direct assault with attempted homicide. Nahibaloan niya ginapasurrender ang natukiban niya kutsilyo sa sospek sa screening area. Apang makapila ka beses pa ini nagtuyo mang buno sa pulis. Rason nga natiruhan. Nakabatsyag sang kakulba ang pila ka pasahero bungod sa natabo. May worry, isa lang aton kabuhi kag ang may mga upod man tano, so kung may matabo sa aton, wala na chance ta nga makuha ulit. Si Jonathan kag mga abyan sini nga halin sa Taguig City. Gindayon sa gihapon ang bakasyon sa Iloilo sa bungadlaw, apisar sang natabo. Medyo nakakatakot rin. Kung may naman ang security is maramdam namin safe yun. Sunod sa Kaap, wala sila sa may nakita nga kapabayaan sang seguridad antes ang insidente. Apisal sini, ginpasangkad na sang Civil Aviation Authority of the Philippines ang seguridad sa airport. Nagdugang na ini sa mga police kag intelligence personnel sa main entrance kag sa screening area sa third floor. The PNP-FC group has augmented one active on-duty PNP-FC group personnel at the final so that the reaction time will be fast. Another security from our own private security provider. And also, in the initial area at the ground floor, we have established two private security guards as well as a roving CSIS, the CAP Security Intelligence. Una nagpahayag ang Kaap nga ginatunan nila ang posibilidad nga liwat ibalik ang initial screening sa main entrance ng airport. Apang ang ining atikang ang wala ginapaboran ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Para sa gobernador, isolated case lang ang natabo. Sa Manila Airport, may man to some extreme. That's not good for tourism and travel. The general convenience of travel and trend subo. So, why not sure? Upod kay Cirilo Renduque, Kim Salinas, One Western Visayas.